Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ang Spass ay nagapabilin nga requirements sa Negros Occidental para sa tanan nga luyag magsulod sa probinsya. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nagapabilin ang panindugan sa probinsya nga nagalakip sa mga pasahero nga padulong sa Bacolod City kag magaagi sa Bacolod Silay Airport. Ang pag-require sang Spass suno sa gobernador kasubong nga ginabuligan ng airline companies bahin sa pag-verify sa mga dokumento sa mga traveler. Bangod paagi sa Spass, gina-validate na nga daan ang i-hand vaccination certificate o kung ang negative RT-PCR test result nga gina-require. Sa executive order nga gipagawa ni Mayor Evelio Lunardia kasunod sa pagpaidalom sa Alert Level 2 sa Bacolod, hindi na kinahanglan pa sang fully vaccinated nga magpadulong sa Bacolod ang Spass. Nagapanindugan man ang syudad sa pagpatuman sini. Ang among nga EO ang santo man sa guidelines sa pagpatuman sa alert level systems sa mga pilot areas suno sa kay Executive Director sa Bacolod EOC nga si M. Ang. As of press time, lipod man sa ihibalo ni Lacson kung may tikang o kung pagsapol nga ipatawag ang Department of the Interior and Local Government bahin diri. Wala man makasabat ang DILG Negros Occidental angot diri. Sang Domingo, may gin-report nga pila ka mga pasahero sa eroplano padulong sa Bacolod nga nagpa-rebook sang ilang ticket matapos wala makasakay bangod sila ang pangitaan sang Spass. So be it. No? It will not affect the wishes of the province that we will still require an Spass. Because it's the same. If you're a passenger, if you go to the airline, you still have to present your box card. You still have to wait. Or if you're required an RT-PCR, you still have to present the result. And then you still have to wait because, of course, the airlines, they don't want to take the blame if later on, because they're very lenient, cases may surge, no? Or they may be carrying affected passengers. So that responsibility, we're willing to take that.